Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kagkaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ipangabay ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Regional Interagency Task Force ay paidalom sa General Community Quarantine ang Negros Occidental sa sulod sang 2 ka semana halin sa Modified General Community Quarantine. Ini ang nakasugtan kag nakita nga solusyon sa mga alkalde sa probinsya agud liwat nga mapahagan-hagan ang COVID-19 nga ma-record sa Negros Occidental. Dugang pa sang gobernador kung maprobahan ang pagpaidalom sa probinsya sa GCQ basihan sa gihapon ang Omnibus Guidelines sigin pagwa kag ginapatuman sa National IATF kag magahatag sang 3 ka adlaw nga notification sa publiko. Gin kasugdan man sanday Lacson nga liwat sila magapadala sang appeal letter nga pahanugutan sila nga ibalik ang proseso sa pag-swab kag quarantine sa mga inbound passengers agud malikawan nga magdamo pa ang active cases sang COVID-19 sa Negros Occidental. Sa pinakaulihing nga record naglabot sa 742 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ginpermahanan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson alas 5:15 subong nga hapon ang Executive Order number 21 to 22 series of 2021 nga nag-implementar sang curfew hours halin las 8 sang gabi tubtob las 4 sang agahon sa probinsya sang Negros Occidental. Ang executive order isa lamang sa tikang sang probinsya sa tuyo nga mapunggan ang pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Ang EO mag-aepekto las 12 sang tungang gabi sa Abril 12, 2021. Samtang sa separado nga executive order, ginperman man sang gobernador ang executive order number 21 to 23 series of 2021 nga nag-require sa mandatory registration sa SPAS para sa mga travelers kag staysafe.ph para sa tanan nga individual kag establishmento nga nahamtang diri sa Negros Occidental. Sa iban nga balita lokal, temporaryo nga sirado ang outpatient kag emergency services sang Teresita Halandoni Provincial Hospital epektibo subong adlaw Abril 9 tubtob 12, 2021. Bangod na kay quarantine ang tanan nga nurses kag doktor sa nasambit nga departamento. Magabaton lamang sang extreme emergency cases ang emergency room samtang ang outpatient magabaton lamang sang may referral gikan sa ilang natungdan nga municipal kag city health offices. Ang notisya permado ni Maria Estrella Ledesma ang Chief of Hospital kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Temporaryo man nga ginpasira kag ginuntat ang operasyon sa Bago City Hospital umpisa subong adlaw. Suno kay Dr. Jesus Ray Pasilan, ang OIC sang hospital wala pa may baluan kung saan uliwat mag-operate ang hospital bangod nagapadayon ang ginahimong contact tracing matapos nga may 3 ka pasyente kag 2 ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Pasilan, una nagpositibo ang isa nila ka pasyente sa ward kag nahibaluan nga nagpositibo bangod antes batunon sang hospital nga saylohan kuntani nag-require sang negative RT-PCR swab test result. Abril 3 sang nahibaluan nga nagpositibo sa virus ang nasambit nga pasyente kag Abril 7 sang ginswab ang 5 pa ka iban nga mga pasyente nga kaupod sa ward kag mga watchers. Suno kay Pasilan, sa 5 ka mga pasyente, 3 ang nagpositibo samtang wala pa ang resulta sang swab test sa mga watchers. Dugang pa ni Pasilan, wala labot sa mga pasyente nga nagpositibo, may isa ka clerk kag isa ka nurse sa hospital ang nagpositibo man sa virus.
Palayag pa ni Pasilan ila temporaryo ginpauntat ang operasyon ug kung pagbaton sa mga pasyente nga nagapadulong sa hospital agud masiguro ang kahilwayan sa COVID-19. Sa dugang pangabalita lokal, nagapati si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sang Local Interagency Task Force nga isa ka dako nga bulig para sa monitoring kag assessment sang syudad ang ginahimo sang Emergency Operations Center o kun EOC nga surveillance testing. Suno kay Familiaran, ini nga inisyatibo sang EOC ang nagatuyo nga makadihon sang konkreto nga basihan ang syudad kung ano gid ang aktual nga sitwasyon sa pila ka mga sektor nga mayara sa mataas nga kaso sang COVID-19 ilabi na sa mga individual nga posible naging asymptomatic. Sa piyak nga bahin, nagapating man ang vice alkalde nga kung mayara gid man sa mga pagbago sa regulasyon nga ginapatuman sang syudad kaangay sa ginaproponer sa mga opisyales sa probinsya sa Negros Occidental, ini ang dapat nga mag-aagi sa nagakaigo nga proseso o konsultasyon. Ang surveillance testing, very important na siya. Only that nga ang DOH ng circular na nagwa lately because of kwan siguro, deplete na ang resources, symptom-based sila. Bilang ang mula symptoms, home quarantine ka lang da, anong close contact la, until nga mag-manifest ka siyang symptoms, what the time nga swab ikaw. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Sa aton nga mga ka-aksyon, kahibal-wala ka mo nga pinaka-important. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and Alas 6:30 kakaron salita na sa atong mga nagapangunang balita national. Ginkilala ni Presidente Rodrigo Duterte ang soldier-like nga pagkabaganihan sa mga COVID-19 frontliners sa pagdumdum sang araw ng kagitingan subong adlaw. Sa mensahe ginpahayag ni Presidente Duterte nga dapat kilalahon ang mga ginhimo sa mga frontliners nga nanging dedikado sa ila trabaho agod mabuligan ang madamong mga tao sa pagbayag-away sa virus pareho sa ginhimo sa mga soldado sadto sa bataan nga padayon nakig-away agod proteksyonan ang interes kag seguridad sang pumuluyo. Nagalaom ang presidente nga dumdumon sa mga Pinoy ang hinimuan sa mga baganihan kag hatagan sang balor ang ilagin sakripisyo nga nangin kabaylo ang ila kabuhi.
Sa iban nga balita, national panubuan sa Department of Labor and Employment o Condole ang ihar nga COVID-19 contact tracers bangod sa kakulang sang pondo. Suno kay Dole Bureau of Workers with Special Concerns Director Maria Karina Trevilla, kinahanglan panubuan ang ihar nga contact tracers bangod para lamang sa isa ka bulan ang gintigana nga pondo. Patag ni Trevilla, 12,000 katao ang ginapahar ni Labor Secretary Sylvester Bello III, pero sa sulod sang isa ka bulan naapang sa sulod sang isa ka bulan kagahapon, Webes, gindugangan inisang 2,000. Samtang nagwa naman nga ang requirement nga gindalana sang local government units tubtub 90 ka adlaw o kung 3 ka bulan ang trabaho sa mga contact tracers. Bangod sini, halin sa 14,000 himuon nga 5,000 na lamang ang ihar agud magaigo ang pondo para sa ilang nga sweldo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Kag inyo ginpamatian ang detalye sa mga balita diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 9, 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.